Sa number 2, CPSU President nagalaom nga ma-resolve ang problema sa duta nga ginatindugan sang eskwelahan. Presidente sang Central Philippine State University ang nagalaom nga sa gihapon ma-resolve ang issue sa duta sa CPSU Moises sa Padilla Campus karon nga nag-withdraw na ang probinsya sa tuyo nga pagbakal sini. Sa interview sa Digicast Negros kay Aladino Moraca, ang CPSU President, may kabudlayan man sila sa karon sa sitwasyon, pero tuyo nila nga magpabilin ang eskwelahan sa area. Pathag niya ang 2 hectares nga napaidalom sa deed of usufruct nga nag-expire na kag amo ang ginabawi isang pamilya Nazareno ang ginatindugan sa ilang nga administrative building, covered court kag iban nga classrooms kag library. Pero may 2.3 hectares pa man nga ginatindugan ng eskwelahan nga wala sang problema kag diri na lamang sila magatutok sang ilang nga investment. Padayon ang klase sa karon kag sunod sa iya kay ina nakigsapol man siya sa mga ginikanan sa mga estudyante kag siyang naghatag sang commitment sa ilang nga magapadayon ang eskwelahan para makampante man ang mga estudyante kag ginikanan. May 920 nga nag-enroll karon nga school year sunod sa iya sa idalom sang information technology, agribusiness kag educational programs sang eskwelahan. Mga 80% sa mga estudyante mga taga Moises Padilla ang nabilin gikan na sa kaipi nga mga banwa. Nagahulat naman lamang sila sunod sa iya sa kun ano ang dangatan sang sitwasyon sa duta, pero nagalaom si Moraca nga mabuligan sa gihapon sang LGU o kung sang probinsya ang sitwasyon. Nag-withdraw ang probinsya sa tuyo nga pagbakal sa duta sa balor nga 25 million pesos matapos nga wala makakomply si Francisco Nazareno Jr. sa mga legal kag documentary requirements. Nangin uncooperative man si Nazareno. Actually kami sa administration karon ga palibog na kung anong mga himuon namon. Pero ako gapati ko nga base na istoryahan pa man na ma-resolve. Dito ko halin ma'am, nagstorya ko to sa mga sa parents, sa estudyante, nag-commit na ko to nga hindi ka mo magkabalaka, mapabili na di ang university.